pwede sila maka-experience sang rashes, no, or mga skin lesions ng gabutwa sa ilang panit. Pwede pagid sila magkaubo, palamula ila mata, pwede pagid nga magkasipon sila. So ang aton nga measles, no, as mentioned earlier, pwede gid siya kamakalalaton, and ang worst ni kay pwede siya magko sa mga madamo nga mga komplikasyon og yunray. So ang example sini pwede magkabanog ang utak ng isa ka bata, no, kung padayon siya nga hindi mag-ayo tungod sa tipdas. Ang ikaduha, pwede pagid siya nga magka-infection siya sa iya talinga, and at the same time pwede pagid siya mag-uwi sa pneumonia, kung tawag naton nga measles pneumonia, no. Eventually, if hindi gid siya mag-ayo, pwede gid na ang isa ka bata mamatay, no, ma-demise sila. So with this, no, fortunately ang aton nga measles o tipdas og yunray, pwede gid na siya naton ma-prevent, no. Pwede naton na siya mahatagan ang aton bata sang measles containing vaccine nga libre nga ginahatag sa aton nga tanan nga health centers diri sa Western Visayas. So paagi sa aton measles, mumps, rubella nga ginahatag by 9 months. And then, ang second dose siya sina og yunray is 12 months. Matawag nato nga ang bata is already protected against measles. So with this, matawag nato nga fully immunized child gid ang bata. However, sa diri nga vaccination campaign og yunray sa Agosto 10 tubtob Agosto 28, nagahatag kita sang supplemental dose or kon gani booster dose sa tanan nga 6 months to 59 months tungod kay para mahatagan pagid sa additional nga protection ng aton mga bata. Labis na gid nga as mentioned earlier, no, nagatinaas ang aton kaso sang measles kag rubella diri sa Philippines, and at the same time, no, para mahatagan na lang man sang additional nga protection ng aton mga kabataan as they grow older. So, why you need the side effect sa bata? Or, let's say may balatian na biyang bata, nag-positive siya di sa heart, may buho, kurason niya, tapos, why siya ma-immunize, so pasok siya, why the side effect ining bulong sa iya? Na-understand namon sa Department of Health og yunray, no, nga may ara sa mga parents kag mga caregivers, no, nga nagakakulba nga i-subject ila bata sa vaccination. So kami sa Department of Health nag-assure kami nga ini nga mga bakuna libre, safe kag effective. So aton actually nga bakuna og yunray may ara siya sang mga proseso nga ginaagyan. So nakaagi ni sila sa aton nga World Health Organization, no, na-assess na sila kag sa aton nga Food and Drug Administration. Kag before pa man kami og yunray mag-roll out diri sa country nato, no, may ara nakadaan nga mga ginapapasar nga mga DOH standards nga kinahanglan nila ipasa, kinahanglan mataas ang quality, no, sang aton nga bakuna before na siya namon i-release. So with this, no, we assure gid ang aton mga parents and caregivers nga ini nga mga bakuna libre, safe kag effective. And kung panumdumon naton og yunray, no, ang mga side effects hindi gid na siya malikawan, no. It's actually somewhat a good nga reaction once nga may ara sang side effects, because it means nga nagagana ang immune system sang isa ka bata, no, naga-work siya kag naga-release sila sang antibodies. So sa ini nga antibodies sila na ang gahatag sang protection kontra sa specific nga vaccine preventable disease naton. So we always tell the parents, sa aton mga nanay, sa aton mga tatay, lolo kag lola, ang aton nga mga bakuna, no, may hindi gid na maiwasan nga may ara kita sang side effects, pero always naton tandaan way nato ng benefit versus the risk. Kay kung panumdumon nato ang mga side effects, dasig lang gid na sila, tag isa ka adlaw, duha ka adlaw, madula na siya dayon. Pero ang protection nga ginahatag sa ang aton nga mga bakuna, no, maka-epekto na sila habang buhay, o kun gani forever ang effects sang aton nga mga vaccines. So, Dok, mayo nga napatpat mo, mayo, kay iban lang nga ginikanan daw nagakatahap, no? Kay nagyan kita sang pinatawag bala nga pandemic. So daw nagtahap daw iban magpa-immunize kanda bata, no? So ang pag-agdamon lang kurudok sa mga pamuluyo, partikular sa bilog na Region 6 nga mabatian sa signal sa DYIS sa Radio Ugyon Santa Barbara. Sige.
Sige, so sa aton nga mga parents and caregivers, sa aton lolo, lola, nanay kag tatay nga nagapamati sa subong, no, may ara kita sang palaabuton nga measles rubella supplemental immunization activity nga makahatag sang libre, safe kag effective nga bakuna kontra tipdas kag makaiha o kon gani measles kag rubella. So sa ini nga palaabuton naton nga vaccination campaign, ginaimbitar gid namon tanan nga mga parents, caregivers, nanay, tatay, lolo kag lola nga dal-on ang inyong mga kabataan nagaedad 6 months tubtob 59 months no sa pinakamalapit nga health center. Ini nga bakuna ginasigurado namon sa Department of Health nga safe, effective kag free no nga madugay na nga ginahatag man sa aton mga health center. Actually 5 decades na kun gani almost 50 years na ni siya ginahatag sa aton mga health center. So gina-assure namon nga ang ini nga bakuna nakaagi na sa masusing nga proseso kag masigurado naton nga mahatagan gid sa additional nga protection naton mga kabataan kontra measles kag rubella. Okay, Dok. Thank you kapag tawagsan sa radyo yun. Madamo gid nga salamat ug yun Ray kag sa aton mga viewers kag listeners. Okay. So thank you gid kay Doc Jose Martin Atienza, Medical Officer 4 ka DOH Region 6, no? So okay. So sir, thank you gid. Oo. Okay, may palagas. So, doon sa bathroom din ni sir ang proteksyon sa kontra masakit. Diyan lang kita guro sa mga pabilin sa mga eskwelahan, Dok. Kasi mga kabataan, hindi, ang estimate nyo talaga mga piragani sa 408,000 siya og ginri. Aton nga target sa buong region. buong region, no? So, may mga kabataan sa inyo record gali nga why pa ma-vaccinize o kung why pa ma-immunize. So subong og yun amo na siya actually ang isa sa rason no nga kita gahatag sang additional nga booster doses man tungod sa mga nigad nga mga tinuig may ara gihapon sa mga bata nga nakamiss ang ilang routine immunization schedule. So sa isa ka bata og yun supposedly no ang mga nagaedad 0 months until 12 months old dapat makabato na sila og yun sang lain-lain nga mga bakuna. No may ara kita nga ginahatag nga bakuna kontra tuberculosis, ina siya ang BCG vaccine. Gihatag pagid kita sang bakuna kontra hepatitis B infection, ina siyang hepatitis B vaccine. And then that's upon within 24 hours no. And then by 6 weeks, 10 weeks kag 14 weeks in 3 doses, gihatag kita sang pentavalent vaccine nga nagahatag sa protection against 5 lain-lain nga mga vaccine preventable disease, diphtheria, pertussis, tetanus, Haemophilus influenza type B kag hepatitis B, kag oral polio vaccine nga gahatag sa protection against polio vaccine, kag pneumococcal conjugate vaccine nga makahatag sa protection against pneumonia. And then by 9 months og yun nagahatag pagid kita sang inactivated polio vaccine nga makahatag protection against polio infection o kun gani ang pagkalupog no. By 9 months at the same month man no nga or at the same time nagahatag kita sang IPV, gahatag kita sang measles, mumps, rubella vaccine kontra tipdas, makaiha kag beke o kon mumps. And then the second dose would be given by 12 months of age, no, another dose of the measles, mumps, rubella vaccine. So igo lang og yun by the whole year, no, dapat ang isa ka bata makabalik sila sa health center kalima ka beses, no, para matawag nato na isa ka bata nga fully immunized child. However, sa sini nga mga tinuig, no, mga nigad nga mga tinuig og yun hindi natin maiwasan nga may ara gihapon sa mga bata nga nagakamis ang ilang schedule, no, hindi man natin mabasol kung kisa busy ang mga parents magkadto sa mga health
sa health centers ang ilang mga kabataan. So with this, naghihimo sila ng mga defaulters, no. So ang mga defaulters, no, ibig sabihin kulang ang bakuna nila nga na-receive, ini siyang aton nga lalagson sini nga palabuton nga vaccination campaign para masigurado nga protected ang aton nga BB, no, against the measles and rubella nga naga-circulate diri sa aton nga komunidad para mahatagan na lang sila man sang booster doses man, no, ang mga previously nga nahatagan na, no, sang bakuna kontra tipdas. So sa katuig gali, Dok, kaduha i-inject ning bata. Ang sa isa ka tuig under our routine immunization og yunray kay nanglan, yes, kaduha sila mahatagan sang measles containing vaccine, no, sa paagi sa aton MMR vaccine. Pero tungod kay may ara kita vaccination campaign sini nga Agosto 10 tubtob Agosto 28 maghatag pagig kita sang supplemental o kun booster dose sa ini nga mga bata. Okay. So mayad ko ito kay ang aton nga Department of Health. Kaya siyang una siyang dumduman ko siya. Why daw nadura siya, Dok, ang pag-immunize ka kabataan. Bali, Nakambal ganis mayor kinakaran nga daw nadura diyang immune system tapos nagbalik naman. so, amo na siya, pagid actually, tama si Mayor o Ginray, no? Kay tungod, samtang naggatigulang man abi ang bata, wane man ang ila immune system o naganubo. So, tungod kay naganubo ang antibodies o kung ang guardia kontra sa mga diseases sa isa ka bata, samtang gatigulang sila, kay nanglan nila matagan man sa booster doses. So, paagi sa MRSIE nga ini, no, makahatag kita sang booster o additional nga protection sa aton mga kabataan. So, sa target nyo nga dyan sa Bilog nga Region 6, may mga nabalitaan ka mo, na-encounter ka mo, haling kang lapsag na, way ta na mabakunahan o kung way ma-immunize? Yes, actually, o ginri, among ginang isa naman ka mga concern, no? Kay kung kisa sa komunidad, o ginri, hindi malikawan nga may ara sa mga vaccine hesitant, no? Mga hindi ginila gusto pabakunahan ilang mga bata, no? Sa tungod sa mga kadalain-lain nga mga rason. Tapos ang isa pagid sini ka mga budlay namon og ginri, of course ina siya ang mga pamilya nga ara sa mga lagyo sa mga GIDA areas natin, ang mga hindi gid malabutan sa mga health services. So tungod sina nagadamo ang mga wala mabakunahan sa ilang lugar kag nagahimo nga more susceptible sila nga magka-infection ng ilang bata kag eventually magka-outbreak. So, paagi sa aton nga measles rubella supplemental immunization activity, may mga pagalain-lain nga strategies nga paghiwato ng aton mga health workers. So, ang matabo sini laban-laban, makadugid sila og yunray sa mga communities nga ini no nga hindi malabot sa mga health services para masigurado nga mahatagan sang booster doses ang mga kabataan. So, ang diferensya ka dyan ay kung why gid siya ma-immunize o why siya mabakunahan, ano nga mga hanggang ang posibilidad nga madasig siya malatnan ka balatian? Yes, so ang posibilidad gid og ginray kung hindi na sila mahatagan sang measles vaccine, dasig lang gid no malatnan sila sang mga balatian like ang measles infection kag rubella infection. Ang aton nga gina-prevent no by giving this MR vaccine sa isa ka bata pagid no aside sa infection is the complication brought about by the disease. So as mentioned kag ginaog ginray sa aton mga gaka measles o tipdas kalabanan sa ini nga mga bata nga wala mabakunahan nagakomplikar gid ng ila kaso. So pwede gid sila magka measles pneumonia, pwede gid magka uwi sa pagkapatay sa isa ka bata, pwede man nga mag-swell o kon mag-cause ang encephalitis no pagbanog sa ila utak, pwede sila magka-infection sa ilang dulonggan. So sa ini nga rason ang gina-push gid namon sa Department of Health kag of course with the provincial and city health offices and aton nga mga local government units, our implementing sites no nga siguraduhon nga tanan nga bata sa ilang local government unit mabakunahan sini nga August 10 to 28. So din kamo mampisa kaya Dok ang
inyong kick-off? So ang kick-off namon og yun Ray sa regional level no sini na nga Agosto 6, August 6 didto sa El Circulo convention sa Rojas City, Capiz. Pero kada province no isa sa mga agreements namon sa mga meeting namon sa kada provincial and city health offices kinanglan taga probinsya may ara gid sila sang MRSIA provincial and city kick-off. So, sini, kadalain-lain nga mga probinsya, for example, sa Iloilo Province, may kick-off na sila sa siniman nga Agosto 6 sa San Joaquin, Iloilo. Ang sa Capiz, ina siya, no, sa August 6 man. And then, ang kada LGU actually, og yun, Ray, may ara sang mini SIE kick-off nga ginapanghimo man. So, with this, no, isa ni siya kapaagi or strategy para mapataas ang information dissemination or ang paglaptas ng information sa aton pumuluyo. So pamaagi sa mga kick-off activities nga ini no para isa ini siya ka way para man mahikayat naton ang mga parents nga mag-participate, ang mga barangay captains mo-mobilize naton sila nga magbulig sa aton mga health workers no kag of course makapangayo man kita sang assistance sa aton mga kadalain-lain nga mga agencies within the local government units para ma-assist man ang aton nga healthcare workers for this vaccination campaign kay ang always namon na siya og ginri nga problema sa health sector no kay hindi namon na siya kaya nga kami lang kay nanglan ara ang tanan ga kooperar kag naga-collaborate para maging more successful ang campaign. So may mga kung dako na nga bagay nga ang aton mga barangay captains for example makahatag lang sang transportation para sa aton health workers kag clients no o kundi gani makasupport sila sa pag-post sa mga tarpaulins kag pare-kurida no or mga pull-up sa ilang mga barangay. So with this whole of society approach mahambal naton nga magiging more successful ang aton nga vaccination campaign. Okay. So mayad gid Dok kay parang at least maatagan sa tanan-tanan no. So ang anong kay nakita ko lagi ang makaiha. Ano pag-explicar mo kung makaiha ng platian nga? When you say makaiha naman og ginray o kon rubella, almost the same lang sila sa measles na makahatag siya sa mga signs and symptoms nga daw trangkaso lang no? Kusipon lagnat nga minimal lang. However, ang laway lang sa rubella o ginray is ang posibilidad nga pwede siya maglaton sa mga nagabusong. So once nga makalaton ang atong rubella o ginray sa mga nagabusong, pwede gid na siya nga mag-complicate and maghimo nga congenital rubella syndrome. So, when you say congenital rubella syndrome, posible nga ang nagadevelop nga fetus or newborn sa isa ka nagabusong nga nanay pwede magkomplikar kag once nga magwa ang baby gani pwede nga may ara na siya komplikasyon sa mata magka-cataract sila pwede magka-komplikasyon sa heart no? Or pwede nga magka-complication sila sa ilang ears pwede maging bungol ang isa ka bata and what's worse pwede pag na siya magcause ng mental retardation or microcephaly or paggamay sa utok sa isa ka bata so kay nanglan pagid og ginri nga ang sa subong pa lang mahatagan na nga daan bakuna tanan man nga kababayhan na 6 months to 59 months old tungod nga para kung magbusong sila sa future protected na sila kag hindi sila malatnan sang rubella kag komplikar ang into congenital rubella syndrome. So kinahanglan mo bakunahan gid yung mga kabataan nga mabayi gali. Yes, okay. Kay delikado gali ra no? Oo. Okay. So how about kung ma-identify nyo, ano ang pag-detect nyo nga may makaiha ang isa ka pero sa busong? Ma-detect ka atin doktor, ang bata may something sa silid kataguang ka na positive sa makaiha nga problema? Kung kisa o ginray, ini siya gakatabo sa clinical aspect naman. Okay? Kung kis ang nanay nga nagabusong, pa-consult na sila sa ilang OB-GYN kay tungod may mga rashes na sila.
Tungod nga daw may mga signs and symptoms sila nga may infection ilalawas like fever, no. So ang kung ang aton mga physicians, no, gina-subject na sila sa measles and rubella nga testing. So ginakuhaan sila dugo and then gina-identify kung may ara sila measles o kung rubella. Okay. And with that pa lang makadiagnose na kita nga may tipdas o kung makaiha ang isang katawo. And of course no manggahatag dason sang mga treatment and management man. So ano ang ideya kasi ang iloy nga nagabusong kung ma-identify nyo nga may ara sa taguangkan na bali ang lapsag nga nagpositive sa makaiha or bela, anong pinuon kaysa ka babayi nga nagabusong? Mag-coordinate lang gid sila og ginri sa ilang ubigayni, no, and sa other nga attending physician nga nagabulig sa ila tungod kay sila ang mas nakabalo sa proper treatment and management sa ini nga kaso. Pero ang amon uginri sa DOH is more on the preventive side, no. Gina-emphasize namon nga antes pa lang ya magmasakit ang isa ka tawo, makahatag na kita sang protection, no, sa para sa ila kay hambal nila uginri prevention is better than cure, no? So, with this kami sa Department of Health mas pati kami nga ma-improve naton ang sistema sang aton nga health kung ma-strengthen naton or ma-enhance naton ang primary care, and it is through vaccination, no, ang makabulig, no, isa na siya kapaagi ang immunization para ma-improve and ma-strengthen aton nga primary health care. Okay. So anong himuon ka iloy nga nagabusong nga marikawan diya nga klase ka balatian? Kinanglan og yunri agbata pa lang actually sa ila dira naga-start ang preventive, no. Na-mention ko kagina sa isa ka infant nga 0 months to 12 months of age makabaton dapat sang 2 ka doses sang measles, mumps, rubella vaccine ang isa ka tao, no, isa ka bata. And then actually og yunri by grade 1, kung mag-grade 7 ang isa ka bata, through school-based immunization, naghahatag pa na kami sang additional man nga booster doses sang measles, rubella vaccine. No? So, paagi sa aton school-based immunization nga ginakanda kada tuig ina siya og ginray, naghahatag kita sang measles, rubella vaccine kag tetanus, diphtheria vaccine sa mga grades 1 kag grade 7 nga mga kabataan. So, paagi sa ina nga vaccination, no, parang gahatag kita sang supplemental dose o booster dose man sa ila para kung magdako sila, protected na sila against measles kag rubella. So saan utan na dya pag-implementar do? Ang school-based immunization naton ang ugyunre inapasubong ang istoryahan sang Department of Health Central Office kag DepEdman nga Central Office. So, actually yearly na siya ginkandak. Last year ginkandak ina siya yata around September, no, kagat sang 2024 around October siya ginkandak. And with this, no, may ongoing pasubong nga meeting dito sa ibabaw sa Central Office ang kada departamento para maka-agree sang initial schedule sang aton nga school-based immunization sa sini nga tuig. Pero og yunre more nga ang aton nga focus abi sa sinianay nga bulan is ining measles rubella supplemental immunization activity. Gina-target anay ang 6 months to 59 months old. So maayo kay tipon ma-implement gid man ragorodok. Pwede tagid ma-plug digya sa estasyon, at least makapreparado man ang mga kabataan sa eskwelahan mismo, no? Kay grade 1 to grade 7. Grades 1 and grade 7, yes. Okay. Kasi kung baga pag grade 7, dalagitaris na kaya, no? So, amo nang ginalantaw ko, paano malikawan diyang makaiha nga dyan kung magtapik sa nagabusong nga babayi. So kaya nang Langalaya o Ginray, before pa lang sila ya magbusong sa childhood pa lang nila, sa school age pa lang nila, until sa adolescent pa lang nila, maka-receive na sila nga daan sang vaccine para once nga magbusong sila sa future, at least bala, bisan latnan sila sang makaiha o kun rubella, hindi sa magkomplikar into congenital rubella syndrome. So, dapat every year magpa-vaccine sanda? Hindi man sila nga every year gid o ginri, no. Base lang gid siya sa schedule man sang
aton nga vaccination. So inagani So, effectivity sa lawas ka tao, may pira ka tuig? actually og yun Kung rin, ma-inject ka? ang effect niya is ano gid no 95%. Oo. So pero depende na siya actually ang sa lawas man sang tao abi no. May ara iya nga mas nami ang iya immune system no mas naga zero convert sila kun gani mas naga-release sila sang antibodies nga madamo. So bisan abi kung kisa isa lang kapag inject protected na sila for lifetime. Pero kung kisa abi ug yun rin may ara man nga instances nga ang lawas sang tao wala gawa naga-react once nga mahatagan naton sila sang bakuna. That's why gakalatnan gyapon sila. That's why nagaka-masakit gyapon sila. So may ara man dason na ug yun rin nga mga kaso nga samtang nagatigulang sila, nagahina ang ilang immune system or nagabawasan man ang ilang kumbaga antibodies sa ilang kalawasan kay tong gina-clear man sang lawas ng antibodies nga na. That's why naga-suggest kami nga magpa-booster dose gid sila or supplemental dose. So as mentioned kagina paagi sa ini nga MRSIA kag sa aton nga school-based immunization maghatag kita sa mga booster doses kontra measles kag rubella. Di kaya kita, Dok, sa nadumduman kung ipamangkot mo kay na lang ko ina nga ang effect bala, ang epekto sa lawas ka bata o kung tao nagkalain-lain ang epekto depende sa immune system. Tama. Oh? So, mga ano ang palatandaan nga may side effect ang isa ka pasyente? Depende. Digid naton siya og yun rin ng mahambal. Kay kung ang importante lang dira og yun rin, before naton mahatagan sang bakuna ang isa ka bata, ang aton mga health workers nag-assess na sila. So, ang aton mga health workers ginasigurado na nila nga, for example, wala sang high grade fever ang bata, wala sila sang balatian or para matawag naton nga acutely ill sila nga masakit gid sila bala, may infection sila or may ginaagyan sila nga malala nga masakit. So ina siya through the quick health assessment nga ginakandak sang aton mga health workers, ginasigurado nila nga after vaccination gamay ang magiging side effects nila. So after vaccination pag gid-ugin rin no inform namo na mga parents kag caregivers ang aton mga health workers monitor man na sila. So may post monitoring around 15 minutes just to be sure lang wala sa mga insigida nga mga signs and symptoms nga or mga side effects nga maramdaman ng isa ka bata after the vaccination. So this is also one way og yun rin nga masigurado naton nga well taken care of kaga okay gid ang bata before sila i-release. Pero sa aton mga nanay, tatay, lolo kag lola, no, sa aton mga viewers sa subong kag listeners, if ever gid man nga magka-experience sa mga lain-lain nga side effects ang inyo bata after the vaccination, hindi gid kamo magduwa-duwa nga magkadto sa pinakamalapit nga health center para mahatagan sang bulong ang inyong mga bata kontra sa mga side effects. Ang aton nga mga bakuna, once again, libre, safe, kag effective. And if ever nga may mga side effects kita, ginasigurado sang aton mga implementing level sa aton mga health centers nga mahatagan man dahil sang insigida sang bulong sila kontra sa mga side effects. Okay. So, daw manami ang atin nga pag-istoryana. Kaya daw, kag daw natagan gid magurumang pumuluyo ta. Hindi ras na magkakulba kay ang diyang pagbakuna, why dapat kalban ng pumuluyo? Yes. No. Okay. So, basi may nalipatan ka pa, Dok, nga inog hambal, tagaan takatansa, go ahead. Sige. So, sa ngalan sang amon nga Regional Director, Dr. Marwin Bello, gusto namon ipalabot sa tanan nga ginikanan, kag guardian sa mga lolo, lola, nanay kag tatay, ang isa ka importante nga mensahe. Sa subong ation padayon nga taas no ang aton nga kaso sang tigdas kag rubella sa iban nga komunidad tungod kay madamo pa nga kabataan ang wala makabaton sang kumpleto nga bakuna.
ini nga mga balatian mahimo ang magdala sang grabing komplikasyon pagpa-ospital kag bisan kamatayon labi na sa aton mga pamatan-on nga kabataan. Gani ginapangabay namon ang inyong nga bulig agud maprotektahan ang aton mga kabataan. Ang bakuna kontra tikdas kag rubella available sa aton nga mga health centers kag sa mga temporary vaccination sites nga ginapatigayon sang local health workers naton. Libre ini, madali ma-access kag napamatud-an na sa madamo nga mga pagtuon kag eksperto nga luwas kag epektibo sa paglikaw sa masakit ini nga mga bakuna. And kabalo kami no sa mga parents and caregivers nga may ara gyapon kamo kabalaka party sa mga posibleng nga side effects sang ini nga mga bakuna. Gusto namon ipasiguro no sa Department of Health nga ini nga mga bakuna pareho sa maton nga mga bakuna nga ginahatag sa routine immunization schedule sang isa ka bata. Ang ini nga MR vaccine nga inughatag naton sa ini nga palaabuton nga vaccination campaign, nakaagi na siya sa pag-assess ng World Health Organization kag Food and Drug Administration. Kag antis ni namon ginahatag no sa aton nga mga kabataan, ginasigurado gina namon nga sa Department of Health nga nakaagi na sila sa quality standards no. And ini nga mga bakuna man sa aton mga viewers and listeners and ugyon rin no ay ini nga mga bakuna napamatud-an na for almost 5 decades nga effective sila tungod kung lantaw naton sa data no ang aton mga kaso sang measles kag rubella nagnubo gid no tungod sa madamo na ang aton nabakunahan tungod sang measles kag rubella vaccine. So mga ginikanan hindi na naton pagulaton nga magmasakit pa ang aton mga kabataan antes kita mag-aksyon. Ang pagpabakuna isa ka simple pero epektibo nga tikang para maprotektahan sila batok sa masakit nga pwede gid naton malikawan. Sa kada bata nga mabakunahan, mas nagalapit kita sa isa ka komunidad nga luwas sa tigdas kag rubella. Gani ginapagpangabay namon sa Agosto 10 tubtob Agosto 28 dalon ang inyong mga kabataan nga nagaedad 6 months tubtob 59 months sa pinakamalapit nga health center bisan ano pang ila vaccination status. Buligay kita sa pagpanalipod sang aton mga kabataan, aton mga pamilya kag sang bug-os nga komunidad. Sa ulihi isa lang gid ang aton handom sa tanan ug yun rin no nga ang aton kabataan safe, protektado. Sa ulihi isa lang gid ang aton nga gusto nga kasanag nga palaabuton. Ang pagpabakuna isa ka gamay nga tikang pero may dako nga epekto para sa ila nga kabuhi. Okay, Doc. Thank you, Kit. Manang ko masakit ka. Thank you, Kit. Thank you, Ginry. Okay. Thank you man sa aton mga viewers kag listeners ini nga aga. So, nabatian si Dr. Jose Martin Atienza, ang Medical Officer 4 ka Regional DOH sa Region 6. Sir, thank you limat. Hi, Doc. Thank you, sir. Okay, salamat. So, mga dyan, padayon ka muna kapamati sa ating programa, Kapihan Program. So, na-explicar gid ni Doc Jose Martin Atienza ang may kang tanan sa paghahiwaton nga immunization sa Pizza 10 Asted Pizza 28 ka gusto, no? So, thank you kid sa kay Doc Atienza sa nga pag digya sa ating istasyon, DYIS-FM, ang Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. So, sa tilad, no? Why kita sound, no? Why kita sounder? Malam din, ha? Wara agad. Why, betis tinggi, be? Why, rita na? Why, rita na? Sige lang, sige lang.
Ya kita bla, no? Okay. Dali lang kayo ay ko to sounder. Sige lang. Ay kita sounder, no? Okay lang. So, nagligad adlaw. So, si Mayor Doc Dini Superficial na interview ka isa ka Ilonggo News Live, no? Ang nag-host ka dyan, si Arturo, si Art Calzas, no? So, ginbisitahan ni Art, si Mayor Doc din sa professional niya sa opisina na, kag namangkutanan ka mga tinakita na sa isa ka newspaper, Panay News, nakita na ang pasidungog kay Mayor bilang mapisan nga alkalde. Mapisan nga alkalde. Tungod kay ang tanan-tanan nga barangay Santa Barbara, puro rusmentado. So, amo dya, kaya gintawan ka, gin-recognize, no? So, number 1 sa bilog nga province, sa Kapisan, no? So, pagkamaan ni Parico Art Calzas, patigayon ka live interview ang Ilonggo News Live sa opisina mismo ni Mayor Doc Dines Superficial. Dali lang. What sounder mo? Dali lang Wait. Dala to sa imo bla. Sa imo bla to. Liyaw ka ba yun? Ay. Okay. Dito to. Siapa? Ikut. Okay. Na ano rumah jangan akhirnya rempangan. Natamaan. Okay. Dali lang, ha? So, isa ka ginistoryahan nanda ni Parico Art Calzas ang Purwikto ya sa Banwa kag mga project pareho katen nga municipal hall building ika amat-amat din no sa kilid gani napintahan to sa ibabaw nga porsyon
Kag may mga tiles rin dyan sa babaw. So, isa pa gid, ginpatag mayor ang Santa Barbara Sport Complex. Kag ang mga project sa barangay. So, ginpatigayon. Why then? So, Japa. Japa. Hindi rin pag kuna kayo. Dari kami sa opisina sa Mayor sa Banwasang Santa Barbara. Good morning, Mayor Dennis. Sa mga Banwasang Santa Barbara. Mayor Dennis. Hindi, why club out, bulabla na yung kuna. Abla ang kuna. Cut. Na ikaw, gantad. Dasok. Ini sige, istorya Sa durante nga nag-mayor ikaw kay subong Pilap, subong June, August, July subong. Sa ato mga viewers, Doc, anong ma-report naton subong? Anong mga bag-o sa bahin sa Banwasang Santa Barbara? Una, ang ano namon art, no? Ang amon primary objective sa ato nga municipality sa Santa Barbara is ang basic services gid. Okay. Dira man lang kami garibol, hindi kami magkuha dira because sa kadamo ang ilintindiho naton sa ato nga banwa, kinahanglan maka-focus kita sa basic services. Okay. Halimbawa, agriculture, food, water, electricity, health, education, agriculture. So, amos na. And of course, idugang na natin official offer. Okay. Kag infrastructure program. Okay. So, amo ni ang pulo ni kabilog na priority programs natin. Dila kita makatutok. No? Ay, hindi man nato makapahantan. Ang iba na yaman, lang na. Gani? Oo. So, dila kami katutok. Pag so far tayo yun man ang amon nga pag-implement sa amon nga mga proyekto sa amon nga pulo ng mga basic services na ano namo. So sige ever since sige. Ang aton nga mga proyekto, infrastructure program kadamo Okay. wala ka kadula ang amon infrastructure program. Well, in fact, ang amon nga roads diri sa Banwa sa Santa Barbara almost complete ng konkreto. Ba? Ubos-ubos na. Pila gani ka barangay ang Santa Barbara? 60 barangays, 60 no? barangay. We have 117 kilometers of local roads lang. Local roads? Local roads lang. Aba! Wala na ialabot Ang nasyonal. nasyonal. Okay? Okay. So, ining 17 kilometers, almost 95% na ubos na namon. Okay. Kaya nag-expand kami. No? So, kami nagapati nga, mas malabot na mo ang mga pumuluyo. Providing good roads, mas maayo ang among service pumuluyo. Gani? Kaya makabuligid dako sa ekonomiya ng aton nga banwa. Kay connectivity na ang Yes, gina. yes. Di, upod siya electricity, water. Ang water yan daw medyo, ano pa na. Those cars pa? Oo, scarce pa na tayo. We have less than 40% nga water connection. Okay. So, kalabanan sila, kanya-kanya na lang, let's say, deep well, pasok, system sa barangay, amo man lang na. No? So, when it comes to Metro Pacific, less than 40% kami. So, amo ginang basic problem, just like the rest of the province of Iloilo, ang aton nalo is tubig. Tubig yan. Tubig yun ang problema. Yeah. Mas maayo pa nga wala ka lang elektrisidad, basta-bastante ka lang tubig. Correct. So, ang electricity naman, almost 100% kami. Ang health services naman, gina-expand naman, no? Especially sa
programs ng PhilHealth na nakayakap. Okay, so muna. So, ang amo ng membership yun na-expand pa na namon. Nabalaan mo, hindi kung may PhilHealth ikaw, ayos na. Hindi. Dapat ma-enroll ikaw according to sa prescription o sa formats ng PhilHealth. Halimbawa, ang PhilHealth provide sa isa ka member, isa sa pinakatanan sa tubang ng senior citizens. Additional niya nga Kung may isa ka na yakap, ano nga programa, simple, pero at least simple kung tayo namon isa sa way nga timpla nga mo naman no, ayos na. Although, Bulport na, may oval, may glass. nung sa probinsya. Yes. Daw, Ito pag sa airport, tapos ara na yung so, diri na lang, diri ko sa tabta. Kita pa, sulod ng third ulit sa mga pwede maka-operate na Okay. sa South. Sa taga-first district, this. O, diri sa poblasyon. Ante basanti sa tubig. So, amat-amat na Labutan diri sa may bahin sa Santa Barbara kaya mo ng problema natong tubig. Gid, no? Kaya diri kita nagsugod, ang expansion. Kaya Diri na sugod, no? Diri kaya kami ang puno mo. Ah. Hindi ka man ka-expect mo to punta, dapat yes puno. Okay. Oo. Diri galing na galing gid ng kuan. Kaya ang tubig, ay hindi sa Barbara mo, ang reservoir. Okay, Ari, okay, okay. Oo. Mayor, ang Santa Barbara, sunod sa imo, dinserve ko ng environment. Sang una sa to may mga issue diri parte sa aton nga mga dam site. Kamusta subong? Di natong ginahaboy nga itong mga basura diri sa may bahin. Sa Barbara. Yeah, I understand, no? And I have to say that ang isa sa pinaka-primary concern namon subong is waste management. Waste management. Oo. Mas kindiin lang, pati sa Pilipinas, waste management. Gani? Oo. Kaya kung ang imong nga populasyon, ang imong economic activity nag-expand, ang imong basura, Gadamo man. nadamo man. So, ang imong improvement o kung pag-angat sa imong nga lugar, gaangat man ni imong nga basura. Address mo na. Doon mo na ang barometro kung nagadamo basura, gadamo ang improve pa lang ko. Yes, so. Mano lang sa koleksyon kung paano. Very big challenge. Oo. Very big challenge. Hindi nyo ginakakuan karon, gina-dispose. Of course, may kakakanto sa amon nga dagay. May Oo. dam site ka mo di. Ay, Santa Barbara, Art, wala kami sa landfill. Okay. Wala kami sa dump site. Mhm. Ginsirado na naman ang dump site namin kay we find them as unsustainable. Hindi natin ma-sustainer na. So, dili kami sa recycling nagtutok. Okay. Recycling kami nagtutok. So, ang amon nga recyclables sila nakuha, ginabaligya namon, ang mabili lang sa amon nga tawag na, ang hindi kanya mapuslan na. So, amon na ginadara namon for the meantime sa Pasig. Pero may ala kami isa ka technology ginatawag nila nga pyrolysis, wherein it is an internal combustion ina. Sa sulod nga pagsunog, sang hindi na mapuslan nga basura. So, ginasunog na, ginatawag naman internal combustion, ang mga tawag nga pyrolysis. Pyrolysis. Amoy siya na, ginasara, ginasara. Tapos, Supon talaga karon, no? Sa udto. Sa ngaran lang, Local Government Unit, Banwakal, Santa Barbara, nga ginapanguluhan ni Mayor Doc Dini Superficial, kay Vice Mayor Monchik Suliano, kag sa tanan nga konsyal Kabanwa. Nagsagaran mga Amon Station Manager, Sir Bubuy Sucalito Jr., Technical, sa gyapon og yun Rudel Adael, og yun Mitch, og yun Genesis Dimilio, jaman. Og yun Rudy Boy Vicentino. Sa gyapon sa broadcast, og yun Suela Cordero sa production, sa newsroom, og yun alay sa Cordero. Yan nga agas na tanan. God bless Pilipinas.